Sa number 10, isa ka sunog ang nagluntad kahapon sa LCC-Bacolod. Wala na magdako ang kalayo kay isa ka in charge sa electricity maintenance ang nakatalupangod sa insidente. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kinaangda na sa 29 anyos nga si Jerry Pabelon ang maglibot anay sa school campus ng La Consolacion College Bacolod antes magpauli kun hapon. Natabuan man sa nagsaka siya sa third floor, nakita niya nga nagadaba-daba na ang kalayo. Ang box nga nabutangan sa mga internet router ang nagakasunog. Timingan pagka 5:30 do ginagaidan kay siguro sang mahal na Diyos nga kailangan mo magsaka sa babaw. Pag check ko sa babaw, nakita ko ang gadaba-daba na, sir. So instinct mo na gina sa mindset mo, pak sunog. So anong first thing mo nga button is fire alarm. Ginihingagaw niya tubok ang fire alarm button para maalarma ang mga nabilin nga mga empleyado sa building. Ginihingagaw niya man kuha ang fire extinguisher kag ginpiswitan ang box nga nagakasunog kag nahulog na sa salog. Bangod sa madamol nga aso, nanaog siya kag nangayo sang tabang kag nagpatawag sang bumbero. Pagsaka niya balik, nagsugod na ang pagtubod sang tubig gikan sa sprinkler. Pila lamang katikang gikan sa nagakasunog nga box, ang 75 anyos nga building nila nga himo sa kahoy. Maswerte na labang sunog kay Jerry nga wala baglabot diri ang kalayo. Muna nga itong pinaka-oldest nga building, which is 75 years na munang auditorium, which is puro lang na sa kahoy. Damo na pinaka-oldest na siya. Kung natap na to, split of pila lang kami, meter lang eh. Lapit lang kahoy lang, may tendency makao na siya. Para kay Jerry, importante nga sa kada pagsulod niya sa trabaho, nagasugod siya sa pagpangamuyo. Kag wala siya nagpanik sa matabo ang insidente. Hindi ka magpanik. Para sa pagtanaw mo is problema na eh. Problem na si mo. Di paano mo sa masolbar? Step by step. Once magratol ta sa life ta, why ka na may buhat. Kay na, diwat nga nagbalik sa LCC ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection para magpatigayon sa investigasyon sa kung anugid ang ginhalinan sang kalayo.